Yari sa aton nga linya, joining us over the phone is Sir Richard Hilangri, sa Alliance of Concerned Teachers, kag sa mga principal, isa man sa mga opisyal diri, no, sa Negros and Bacolod. Sir Richard, kumusta ka na? Merry Christmas and advance Happy New Year. Good morning, Lord. Sa Tagpalamati sa Action Radio, Merry Christmas kag advance Happy New Year sa tanan-tanan. Salamat gid, no? Ang benepisyo nyo daw nag-umpisa na ang pagtagtaganay since yesterday, no? Kay December 28 ang schedule. Pero daw nagkulang pundo sa DepEd, hindi na pwede mautangan na na-store ko. so subong adlaw Action Art bilog ang Philippines ini nagapaabot sang service recognition incentives. Nagapaabot ni credit na sang land bank. We learn 7,000 pesos ang diya sang DepEd. Kaya daw indicate ko sa tanan nga mga more than 1 million teachers. Okay. So napasalamatan na natin ng mga teachers nga at least mayara 7,000. And then, ang 3,000 kung makaabot na hindi, mas payo pag hindi na, kay makabuli pagin sa pangabuhi sa ating mga teachers, especially nga sa subong tidamo, nagkalalitan diri sa Mindanao, diri mismo sa atin, sa southern part, no? Sa Cebu, sa southern Leyte. So, saan wala pa gani kalitan, dito apektado man tagyapon tanan. So, dako ni nga bulig sa New Year sa aton ng mga teachers. Okay. Kami hope na dugangan pa ini sa dason nga tuig by January actional. Oo, kay kon 10,000 ni makabulig-bulig na ni sa mga manunudlo. Aside from that, may other incentives kag bonuses man ginabaton kamo sir mo, no? So nabato na namon yang amon nga 14th month sang November. Kag sang December may productivity enhancement incentive nga 5,000. And then, ang atong teacher, gindali-dali man ni Mayor Ding panagtag ang ikula na 6,000 pa quarter sa December. Nakabulig niya sa atong mga teachers during Christmas. Okay. Nagkuhan man yun, may ginsaluhan man sa lamisa sang pamilya sa atong mga teachers kasi yung mga pamilya dira actionad. Pero inibala ang aftermath o kung epekto ni Bagyo Odette, kumusta? May data ka mo? Pila ka mga teachers ang affected within Bacolod and Negros Occidental? So, wala pa kita subong sa hard data na ginakaptan. Pero diri sa Bacolod, it is very safe to say nga ang nahalit lang isang Bagyo ulit sa aton. Iban may mga ato, puro kang mga kahoy nga nagkalakuan. Tumba. Pero ginapasalamatan nato nga diri Bacolod, putong to sa north, and then Linguro, di mamaylan, makadto diri, no? Binalbagan din, makadto diri, so hindi ganyan okay. halit. Dito yan sa Kabangkalan area. South ya, pero hindi ang halit. So, why data ko, pinato ka teachers ang nahalitan. Okay. Pero ang ginapasalamatan man nato ng aton nga pinalangga nga superintendent, Ma'am Gladys Gonzales, bago sa Bacolod DepEd Cares na siya pagpamuno nag-mobilize ang pundo no nga nagalamot-amot ng mga teachers diri para ibulig man dito sa nahulaan nato ng mga kasimanwa no kag gindala na dito sa pinakadlaw through kay Sir Celestino ni Pras nagpadala dito so san gamay-gamay lang madamo man naman malaputan pasalamatan na nila nga okay. Support ng ating division of Bacolod Action Act. Yes. So, butang balon, bisara mo na nga medyo kabos-kabos, way mahatagid ang kompleto nga schedule nga tiyatag sa inyo sa mga adlaw nga SRI, pero nag-take initiative wili mga teachers, maging padala mga mga bulig dito. So, amon nga kultura nga napanday diri sa pagpamuno sa aton superintendent kag sa aton diri nga Bacolod City Public School Teachers Federation kag mga teachers nga gina-insindi ginamon nga kun kita gani wala mahulan ang aton na napapil maghatag kita kay isang sakita ang hatagan. So do amon na ngamon nga kuan sa pandemic nga kung naka-survive kita, we are still alive. It means ang aton mission niya magbulig sa nahulaan dito. So, bisan sa ilang kabubuto, naghahatag ang aton ng mga teachers. So, inapasalamatan ginapon nga naghahatag sila sa ilang kabubuto. Kagdako ng may mga private
pa na sila action art, iba mobilize mo sa ilang mga resources kag nadala dito mga nag-retire na itong mga teachers, may bata nga mayo yung pangabuhi o kung sino dira ginadala dito sa north kasi taga dito man ng iban. Okay. So ginapasalamatan din nato ng action art nga mga do na imo na naton nga kultura sa subong, no? Do iway mo na vlog na panawagan gitudo kag ginapilit or whatever nga gahatag na lang sila kusa kag wala namang gagumod-gumod kay nakita nilang halit nga ginadala ni mag-audit action art. Gani. Iti kabalo ko, ikaw nga daan, tumandok ko man sa sipalay mo. Gani may plano gani ko mapuli man ni either today or tomorrow kasi ang balay ko ni mamang na kusina ito, tinahagbak man, tinabo ko daw sa marimulin. Gani man. Sa aton lang mabulig na makaya action art Gani. Anyway, by the way, kundi sige ang vaccination drive, kumusta itong nabili ng mga teachers, sir? Na-disponihan itong magpabakuna. Kaya ang preparation 2022, basic kundi yun noon lang face-to-face, nga magdamo pag yung mga schools? So, sa akon dira sa Lumana National High School, pero mga 25. Sa ulihin, below 10 na lang ang wala ikapabakuna kay ti daw nagmando ang ITF nga ang hindi kapabakuna pa-swab test. So, walang alang hindi nagpapakuna, nagpa-swab test sila. I do not know kung masustain na nila until January onward. So, nagamay na gitman ang numero sa wala nakapabakuna action art kay ang hindi na gitman magpapakuna, guro ang convince sila yan na sila panumduman nga makahalit kining virus. Ang bakuna. Vaccine. Ang vaccine. So, budlayan na kita na kayo daw mga personal conviction na nila ya. So, ang ila reliyon daw ay magatudlo sa muna po bitan mainstream ganing nga Katoliko tinara man nga hindi kaya magpabakuna mo. So, depende. Hindi na natin mapilit kay way pa man natin maligwat ang kasubuan nga compulsory ginatang pabakuna mo. So, pero nagamay ng ilang numero, no? Hindi makapabakuna. So, nagdako ginang improvement. Yes. Galing kiti, amo na kung maestra ka karon, maestro ka, nali kada every week may ara kay mo kwanto report sa imo trabaho, maobligar ka gid nga every 2 weeks mapa-swab ka at your own expense. Pero na-notice nato nang nag-report sa December nga up to December 20 ang reporting, nagpa-swab test sila more than ang pinakabarato 1.8 no to 2,500. So I do not know kung sa January ini kay kung ano naman ipa-swab test naman sila uro kung daw hindi nila makuan. Kaya muna nang pang patakaran sa school. Sige. On that note, Sir Richard, salamat gid halong gid permi kag thank you sa imo sininga tempo. Thank you, Action Art, sa time na ginatag mo sa ato ng mga teachers. Kag Merry Christmas, kag Advance Happy New Year, everyone. Action Hotline!